Good morning sa tanan nga mga kasimanwa ko dire sa Banwasang Kalinog. Subong adlaw maaga pa kita nga nagbugtaw. Ngod nga may ara kita nga rides. Tingan ta naman abi. Kag kita naman mangayaw sa ibang nga lugar. Kag ang aton target subong amo ang tubungan kag Leon. Kag karon na rin na kita sa Banwasang Kalinog. Diin dire kita naghalin sa Kalinog pa kadto sa Leon kag tubungan. Kag kung inyo makita, tapas ang tawo ang tinda sang Kalinog. Ngod tama pa kaaga. Naghalin kami alas 6:30 sa aga. Des kita maghalin nagpangamuyo na kita nga safety lang aton nga paglakaton. Upod ang akon nga bugto, kag ang akon asawa kag akon nga bata. Siyempre, kon man nga mga hinablos kag pakaysa. Kanami gali tulokon sang plaza sang Kalinog. Kag aton subong nga ginabidyohan ang aton nga mga kaupdanan. Kung diin medyo madasig na ang ila dalagan. Kag karon ari na kita padulong sa Banwasang Lambunaw. Taot nato nanay ang mga taga Lambunaw diyan nga aton mga followers kag mga viewers. Kag karon ari naman kita sa Banwasang Haniway. Ato naman ni shout out ang mga viewers naton dire sa Haniway. Baw isa man sa kanami isang plaza sang Haniway. Welcome Haniway. Kanami man sa inyo plaza, shout out lang kung may nakatan-aw dire nga mga Haniway nun. Kag aton mga shout out ang mga taga Kabatuan. Tama makanami ang inyo plaza. Ay may ara nga dako nga dahon sang saging. Na pwede nyo panilungan sa oras sang tag-ululan. Pag medyo hindi manami ang aton nga pag-ride subong. Sa inyo gid nga makitan, ang suba medyo malubog subong. Buot silingon, ka inulan sa kabukiran. Hindi lang sa kabukiran, sa subong nga oras nagaulan na gid, nagatupan ang ulan kung inyo makitan, basa na ang alagyan. Kag karon ari na kita sa Banwasang Masin. Shout out ang mga taga Masin dira. Pag medyo madasig ang amon nga pagdalagan, kay subong ari na kami sa Alimudyan. Kami magi sa Alimudyan, to sa tubungan kag makadto sa Leon. Kag imo makitaan dire ang dako kag ang daan nga simbahan. Kung inyo makitaan tama kadako ang simbahan dire. Kag karon nakaabot na gid man kita sa municipality sang Leon. Shout out dira ang mga taga Leon. Kag aton anay shout out ang aton mga kapdanan. Nga kung diin kita naguna para aton sila mabidyuman. Shout out sa naka MT-15. Siya ang amon tour guide ang akong bugto. Out kay Master RJ kag kay Ma'am. Out kay Philip kag sa akong bata. Out makay Tristan kag Jason Palma. Kag karon ari kami kung diin ninyo makita nagapaluto kami sa mga burger. Naghapit kami dire sa Franks. Kag maswerte gid ang tindera. Pinamano kami nga nagbakal. Tama kanamo ang among order. Bali burger lang anay ang amon nga ginpamahaw. Kung inyo makitaan, isig gid ang tanan sa pagkaon kay tama nagig kagutom. Dugay-dugay magkamatama ta kami kag magkadto sa Bukare, Leon. Kag karon ari na kami malapit na kami sa Bukare. O medyo makulbaan ka man kung ikaw nagapanakayon. Kay imo makitaan sa kilid, mga naga-landslide. Kung inyo makitaan ilag na butangan sang screen, ang kilid sang banglid para hindi na mag-landslide din eh. Kag samtang kapataas kami nga kapataas sa kabukiran, imo naman nga babatyagan ang kalamig o katugnaw sang dapya sang hangin. Amon nga ginasaka ang mataas nga bukid sang Bukari. Kag-ari na kami, malapit na kami sa Bukari. Imo na makitaan ang mga matag-as nga mga fine tree. Kag sa wakas nagabot na gid man kami dire. Kag kanami isang view kung ari ka na si babaw. Kag tama gi kalamig ang imo nga mabatyagan dire. Kag wala ka balo kung iya ini sang gobyerno ang Bukari ngini. Or iya sang Tanduay. Ay kung imo makitaan, an nga mga ginabutang dire, may tatak ka Tanduay. Out yan sa Tagalion. Tanduay gid man bala ang sponsor. Ay akon dire nakitaan kasi babaw sang Bukari ay tatak pa nga Tanduay. Ibog ang ulo ko. Ang tag-iya bala sang Bukari amo ang Tanduay. Kagari may nakilala pa kita nga aton kapwa vlogger. Amo si Herc Motovlog. Follow nyo man ang iya page. Kay damo ginyo makitaan nga managme nga lugar nga iya ginkantuan. Kag antes nga kasaka dire, kinahanglan mo pa maglagin, magbayad. Kag medyo may kamahalan o sintagid kada tawo. Kag karon kaupod ko ng aton nga amigo nga vlogger. Siya magpakilala na sa inyo. Hello, Herc Motovlog. Ipagkalintan mag-share. Hindi ko malumot. Mata kalinog no na. Mata kalinog no. Di ba kalimti kay share kag like ang iyang page. Yes, Herc Motovlog. Pagdatan si Sir, ano? Sir Terence. OFW Mix Vlog. I-mention talang ka sa akin. Yes. Yes, good. Nagkita kami dire sa Bukare. Bukare. Bukare Leon. Taga Leon ka sir ha? Pabiya ka ha? Kalinog. Sige. Sige. Kag karon mo umpisa na kita kag magsaka sa ilang danan pakadto sa ibabaw. Kag karon nakabot na kita sa pinakauna. Jesus is condemned to death. Kag ari naman ang ikaduwa. Kada panaw mo or kada lakat mo, maagyan ka ang mga cross. May ara tatak din sa 1, tubtob sa katapusan. Kag ari naman ang katatlo. Kag sa tion nga ini, sa ikatatlo pa lang ako. Pro ako nga nabatyagan. So medyo gaplanakit ang akon nga tiil. Kag kung inyo makitaan, ginuba na sa akon asawa ang iya nga jacket kay tama nagid kainit. Ang iya pamatyag,
Tungod sa pagpasaka daw hindi na siya kadala. Kahit tama nagikapalalakit ang iya nga nabatyagan sa iya nga mga siki o sa iya nga til. Kag kung inyo naman makitan, ari na kita sa ikalima. Kung nakakadto ka mo dire, sa ikalima pa lang, daw mautod ang imo nga siki. Kag karon nakabot na gid man kita sa ikanom. Kag inyo makitan ang akon nga asawa. Nga daw hindi na kaya nga magpaibabaw. Kag karon ari na kita sa ikapito. Pro nagapati ko kag nagabilib sa akong asawa. Nga malampas niya ini tubtob sa katapusan. Kag ari na karon kita sa ikawalo. Kag ari naman kita karon sa ikasyam. Kung diin aton nangalabuton ang ikapulo, daw ikaw masurinder na kay tama nagikataas ang imo nga lakton nga hagdanan. Pro ari na kita subong sa ikapulo. Kag sa wakas na lampas naman naton ang ika-11. Nga kung diin ang akon asawa, ari na sa ibabaw sang kabukiran. Kag ang akon mga kaupdanan kay Master shoutout, kay Ma'am Tonet shoutout. Lampas gid man namon ang ibabaw sang Bukari. Este Bukari tanduay gali kay may ara nga mga tatak nga tanduay. Shoutout sa tanduay diyan. Pa naman, kung ari ka na si babaw, imo gid nga mabatyagan ang katugnaw sang hangin. Pin pa kay pagkadto namon dire, gatala-talithi siya. Imo man makitaan ang makabukiran nga buta sa mga panganod or ginatawag nila siguro ini nga foggy. Kag tama ka greens pag ari ka sa ibabaw. Kag inyo makitaan ang akon tsura nga daw tama na ikalapyo ag tama nga kapoy. Inyo makitaan ang akon pagkadlaw ginapilit na lang gid. Pero himuon ko ang tanan para lang makakuha sang video. Para ipakita ko sa inyo akon mga viewers para inyo man makitaan kung hindi pa kamo kakadto dire sa Leon nga ginatawag nga Bukari. Paagi sa akon, hindi kamo magkadto dire. Inyo na makitaan kung ano ang akon nakitaan. Paagi sa akon mga video. Kami kung dire ka sa ibabaw, imo na makitaan si Dalom ang syudad sang Iloilo. Kag imo makitaan ang malapad nga kadagatan. Mo gali ni ang imo mabatyagan pag ari ka na gid sa ibabaw. Imo gid makitaan ang tanan nga sa idalom. Kag kon makakadto man kamo dire, hindi kamo magkalipat kag magkadto sa pinapay kay babaw. Kay dire nyo makitaan ang kanami sa mga fine tree. Kag kanami sa mga kahoy dire. Kag may ara man nga tumbang nga fine tree. Kung diin ginimo nila nga pwede mo sakaan, kag magpa picture. Wala ko kabalo kung anong ginahimo dire sa akong asawa. Kung siya bala magpa-picture lang or maglumpat dire. Kag siyempre, hindi pwede nga hindi kita dire katanaw man. Gilayon ako nga nagkadto dire kag kanami gali sang view pag ari ka na sa ibabaw. Imo man makitaan ang imo nga mga kapdanan si Dalom. Kung diin nagakinalipay, ilangan na batyagan ang kanami pag ari ka sa ibabaw. Kag siyempre, ang lana naton nga maghalin dire. Damo nang nagapila, gusto man magsaka dire. Pagkaron ari na kita sa ika-12. Kung inyo makitaan, mga bato ang ginapatong-patong kag ginabalance. Kag hindi kay kamo magkalipat kag mag-agi dire kag magsindi sang kandila. Kay ari ang aton nga mahal nga Ginoo kag aton nga mga birhen. Aton nga Birhen Maria. Nami tulokon sa mga bato. Buta sa mga Birhen Maria. Aton nga Ginoo. Kag inyo man makitaan dire ang mga santo ninyo. Kag biskan mabudlay ang lugar or mabudlay ang takladon ay tama kadanlog ang mga bato nga igang siguro ini. Aton gid nga labuton, aton nga last destination mo ang ika-13. Kag inyo makitaan, kami nabudlayan gid sang amon pagpasaka. Tama katarom or katalom ang mga bato nga matariwes nga amon nga natapakan. Kag amon nga ginahawidan. Sa mga viewers ko, hindi ka mo magkadto dire nga nakatsinilas. Kay sigurado malusbot ang inyo tsinilas, pati ang inyo mga siki malusbot man or inyo mga tiil. Kag sa wakas na abot gid man namon ang ika-14. Abi ko ika-13 lang ang last destination. Kaliti mo naglabot pa sa ika-14. Dire mo na mabatyagan. Ano kanami ang nakitaan mo dira sa ika-12? Manami pagali ang dire sa ika-14. Kay kung imo makitaan, para ka nagidya sa kalangitan. Kag kanami tulokon tang mga bukid sa idalom. Kag karon mag-try naman kita nga magsaka dire sa bato nga ginatawag nila. Kung diin ang aton mga kaupdanan, naka-ready na dire para sa aton picture taking. Kag hasta na lang kita dire subong. Adamo gid nga salamat sa aton mga viewers. Hindi gid pagkalimte, share kag i-follow ang aton nga page. Kag akon gid kamo nga ginapangamuyo nga matagaan sang mayad-ayad nga lawas.